Kabombo trigger warning ang masunod naton nga balita nagalakip sang sensitibo nga katundan o kaundan na hanungod sa kamatayon. Nagwa sa autopsy nga wala sang foul play sa kamatayon sang bangkay nga nasunog kag nasapuan sa sulod sang Green Meadow Subdivision sa barangay Ungka 1, Pavia, Iloilo. Ini ang ginpahayag ni Pavia Municipal Police Station Police Captain Ritzfield Presquito base sa resulta sang medical legal examination kag investigasyon sang mga kapulisan. Suno kay Presquito, wala sang nakita nga pilas sa lawas sang biktima, magluwas lamang sa isa ka healed wound sa wala sini nga butkon. Samtang ginkumpirma man sang pamilya ni Frank Royce Barbasa nga may ara sang daan na nga injury si Frank sa amuman nga area. Magluwas diri, nagsanto man ang kataason ni Frank Royce sa kataason sang bangkay nga nalakip sa ordinary identifier nga gingamit sang pulis samtang wala pa ang DNA test. Ginpahayag ba ni Presquito nga ang rason sang kamatayon sang individual nga nasapuan sa subdivision amo ang pagkasunog. Dugang pa sa investigasyon, posible nga nagali ng kalayo sa hilamon antes nga naglatay pakadto sa lawas sang biktima. Ang secondary identifiers or ang ginatawag nila nga ordinary identifiers, so nagmatch ang unidentified victim kang si Sir Frank, no, base sa injury niya sa left forearm nga nakita sa aton nga doktor. So sa autopsy sir, ging-check man nila, no, ging-check man nila ang tawag ni ang puwak, no, nga para maabalaan nila kung buwi pa sangging sunog or patay na sangging sunog. Kaya sunog to sa nag-examine kagina kung buwi pa siya pag siya nasunog, buot silingon nakaklo pa siya, no, sang gasolina. Ano git ang cause of death? So burning ma'am. Pagkasunog ang cause of death niya.